Si Dr. Mary Jane Ortizo ang head sa Bago City DRRMO. Doc, kamayong gabi, Saxon Marlon. Mayong gabi, Action Marlon. Oo. Salamat Doc sa tiyempo kabalo ko nga sako kabusubong. Sige pang operations ni Doc Ortizo sa sining mag-iloy nga namising dira sa may suba sa may sitio Libertad Mailom Bago. Okay. Ang place of incident is in Libertad, Barangay Maaw. Okay, mauna No? siya. Okay. Oo. Tapos, ang missing subong si Myra Gargaseran, 43 years old. No? Ang subong nga gabi na-inform kami no nga ang iya nga bata nga si Maria Ella Gargaseran, 11 years old, nakita na no kag na-identify naman sang amay. Kag ang subong ang ginaobra na lang git namon subong as of this time is gina-clear namon ang overflow dito sa Barangay Maaw kay ginadamo bala debris kag ginagahop with ang family nga base dito ang iloy nakasampa. Pero ang amon nga plan with the Coast Guard, the Bureau of Fire, no, kag ang amon man nga mga volunteers, no, that we will resume our operations tomorrow at 7 o'clock in the morning. But ano mga initial information nga na-receive niyo? Anong plastada manugtabok ini sila sa suba? Hindi ang natabo is nagapanglaban ibalang dito. Tapos nagtaas ang tubig no kay because at 1 p.m. we have a thunderstorm advisory, moderate to heavy rainfall. No katudo gid katama ang ulan dito sa from Barangay Mailom to mga ilihan ang aplan barangay naton to going to Maaw. Kag ang gintry nila nga ilabuton ang tsinelas. No nga naglutaw sa tubig amo to nga nang kana lumos sila no na nadala sila sa anod kay grabe ang current. So ang time of call nila nakapanawag sila diri sa aton kag nag-inform 1:41 sang hapon. Pero natabo ini according sa dito sa mismo sa pamilya 1:00 sang hapon. So kapag labang iloy araman ang bata ang naglutaw ang tsinelas. Oo, gintinguan ko tani nga kwao na moto nga. Duwagid sila ang ginanod sa tubig, Doc? Oo, duwagid sila. Okay. Doc, paano na luwas? Di ni nakita ining bata? Sa subong nga gabi, no, kay nag-meeting kami with the Coast Guard sang amon nga mga possible nga strategies namon kag ang ulubrahon namon for tomorrow. We received an information sa amon man isa ka disaster resiliency youth volunteer nga nag-post siya sa Facebook nga may nakitaan sa ilang do sa Pangpang no sa Taytay ang na-identified nga area kag nakita dito ang isa ka lawas no sa bata nga 11 years old kag in-identify naman sang iya nga amay nga amo na siya ang bata yang 11 anyos. Ano plastada na anod gid man ining bata no kag naka lang siya nakasaka sa sabaw no plastada? Naanod gid sila kay gina-reach nila ang tsinelas. So namo man ang iloy nga nagbulig man. Pero ang ang bata ya nakahingagaw saka. Wala sir. Ang bata do ato subong recover ya patay na ara sa Taytay na yun ang tawag na nila din. So subo gali din kay na recover do patay galing bata ni. Oo sir. Oo. Mga pila ka metros ang distansya sa lugar nga ginalabhan nila, Doc? Estimate nyo lang. Ang hindi ko sir, sang estimate sang lugar no I cannot give you the particular nga mga isang detail kay ang naabdan kuya kaina dito na kami na yun nga sa
lain nga area no wherein nga nagakandak na sang surface search ang aton nga mga team. Kay nakahalin na to sila sa scene o sa scene gid mismo kundi na lumos ni sila nga duwa kag naanod sang makusog nga current gidya. Shadow gid ka taas ang tubig kag ina. Yes, gani Doc, nakita ko madali ka mga videos kay padala diri sa amon, puwerte ka kusog kay nasang kuryente sa tubig dira sa may overflow gid, no, overflow river. Ang ulan, Doc Cortizo, grabe ka basko na gina sa may Bago City. Grabe gidya ka kusog no, nagsugod mga alauna kang naguntat mga alas 3 kay siyempre ara ko sa barangay Mailo nang duwa ka oras din nga kusog-kusog nga ulan kag ang mga even ang mga bato sa ang mga kilid nagkalaanod sa tunga dalan na kag ina sobra gid ka kusog sang ulan because ang ang advisory, thunderstorm advisory is moderate to heavy rainfall gid may experience ang Bago City. So ang lawas subong sang bata ni Doc Ina. Ang lawas ng bata gin recover pa to kag gin kadtuan naman sang aton nga mga rescue units sa Barangay Maaw kag ang aton nga operation subong ato pa sigyahapon kay ako yan nanaog ko diri kay nag-meeting ko sa sa commander sang Coast Guard diri sa Pulupandan kay sila man ang mahatag sa assistant sa aton kag nag-meeting kita kung paano naton conduct naman ang aton nga search for tomorrow. Buwas Marisyom 7 AM ining overflow nga river. Doc, ano kasangkad ni saman? Ang masakupan niya? Ang overflow no ng nga river nagakonect na siya sa Barangay Mailom kag pakadto sa Barangay Bakong no. Hindi ko na makahatag man sang sa kalapadon sina pero pwede makakross ang duwa ka salakyan as of 6 PM pagkadto namon kay ina no. Mga rurok, mga kawayan nga nagabara dito kag makusog pagyapon ang current amo na nga unsafe man for us to conduct an operation because wala kita 90 capability. Kag nag-coordinate kita sa City Engineers for the backhoe. Tomorrow morning pa na siya available. And according sa source naman niya may backhoe dito subong na pero gin source out niya sang family sila ang pangita kag gusto nila nga maklear na to kay ginagusto nila pa ensure nga ang ilang na missing ini nga nanay at makita nila subong gabi. Pero kami no because ang amon nga number one objective is to ensure the safety sang aton nga responders at the same time ang general public man syempre kag wala kita night capability. So kami nag-decide together with the Coast Guard, with the Bureau of Fire, nga we will resume our operation 7 o'clock in the morning tomorrow. However, may mga tao pa kita dito nga nabilin gyapon sa babaw kay siyempre kusog gyapon ang current talanggit nga ma-ensure man ang safety sa publiko especially those sa naga-cross dito sa overflow. Sige. Doc, sundan ta ni buwas kabay pa do ka makita ni nga buhi ang ilo yan, no? Masubo-subo ni sa bata nga nakita siya porti patay gid, no? Anyway, Doc, thank you sa information na buwas aga mabalik ko si imo kay may programa kita until 9:30. I-check ta Doc ang latest inyong operation. Salamat kid Doc. Sige, salamat